Salmo 139. Ginoo, ginuusisa mako gani kilala mo ako. Nahibaluan mo kung nagapungko ako o kung nagatindog. Bisan ara ka sa malayo, nahibaluan mo ang tanan ko nga ginauna-una. Ginatanaw mo ako sa akong pag-ubra kag pagpahuway. Nahibaluan mo ang tanan ko nga ginahimo. Ginoo, bisan wala pa ko makahambal, nahibaluan mo na ang akon inughambal. Ginalibutan mo ako, kag ginaprotektaran mo ako sang imo gahom. Ang imo nahibaluan parte sa akon, tama gid ka makatilingala. Hindi ko ini matungkad. Din bala ako makapalagyo sa imo espiritu. Din bala ako makakadto nga wala ikaw. Kung magsaka man ako sa langit, didto ikaw. Kung magkadto man ako sa lugar sa mga patay, didto man ikaw. Kung magkadto man ako pasidlangan, o kung mag-istar sa pinakamalayo nga lugar sa nakatundan, didto ikaw sa pagtuytoy ka sa pagbulig sa akon. Ibutang taabi nga pangabayon ko ang kadulom sa pagtabon sa akon, o kung ang kasanag na nagalibot sa akon nga maging gabi. Pero bisan ang kadulom, hindi madulom para sa imo. Kag ang gabi pareho lang kasanag sang adlaw. Kay ang kadulom kag ang kasanag pareho lang sa imo. Kilala mo ako kay ikaw ang naghimo sang akong bug-os nga kabuhi. Ikaw ang nagpurma sa akon sa tiyan sang akon iloy. Kinadayaw ko ikaw kay makatilingala gid ang paghimo mo sa akon. Makatilingala ang imong mga binuhatan kag nibaluan ko gid ina. Nakita mong akon mga tulan sa pagpurma sa akon sing tago sa sulod sang tiyan sang akon iloy. Nakita mo na ako bisan wala pa ko mapurma. Ang gintalana nga mo inadlaw nga magakabuy ako, nasulat na sa imo libro, bisan wala pa ini magsugod. O Diyos, hindi ko matungkad ang imo ginauna-una, puwerte ini kadamo. Kung isipon ko ini, madamo pa ini isang sa balas. Kung magbugto ako, ang ako nuna-una ara gihapon sa imo. O Diyos, kabay pa nga pamatyon mo ang mga malaot. Kabay pa nga magpalagyo sa akon ang mga manugpatay sang tao. Nagahambal sila sing malain pati sa imo. Sila nga imong mga kaaway nagamit lang sang imong ngalan sa wala sing pulos. Ginoo, ginakainitan ko ang mga nagakainit sa imo. Ginakangilaran ko ang mga nagakontra sa imo. Portigid ang akon kainit sa ila. Ginakabig ko sila nga akon mga kaaway. Usisa ako, O Diyos, agud may baluan mo ang akong tagipusoon. Tilawi ako, agud may baluan mo ang akong ginauna-una. Tanawa ko may malaot ako nga paginawi. Kag tuytoy ako sa dalan nga dapat na akong agian hasta san-o.